Sa police report, kabombo sensitibo ang kaundahan sa masunod nga balita. Bago lang nakatapos sa pagdulong sa iya bata sa eskwelahan ang biktima nga nawasakit ang ulo kahapon sa nga aga sa isa ka aksidente sa Takasharo, Iloilo City. Ang mga biktima nagamaneho sa motorsiklo kag natumba kag sa malain nga palad nalapakan ini sang isa ka wing van. Ini ang ginkilala nga si Stephen Hung, 27 anyos, kag isa ka laborer. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Joseph Pural sang Takasharo, yang ginpahayag nga magapauli na kontaning ang biktima sa ila balay sa Zone 4 Takasharo sang nasagiran sini ang isa ka motor rason nga natumba ini kag nagtupa sa idalom sang wing van. Suno sa traffic investigator, madasig ang pagpadalagan sang biktima sa motorsiklo rason nga natumba ini sa porsyon sang dalan kung sa diin suno kay punong barangay Pural makabig nga accident prone area. Ginpahayag man sining ang nakabunggo patay sa biktima ang nagapauli man sa iya barangay sa Takasharo. Sa karon na desisyonan sang pamilya nga hindi na lang magpasaka sang kaso batok sa driver sang wing van pang kinahanglan sining nga buligan sa pagpalubong ang biktima amo man ang pagbayad sa nabilin nga balayran sa ospital. Nagpahanumdum naman si punong barangay Pural sa mga motorista nga nagalabay sa nasambitan nga lugar nga maghinay-hinay gid agud hindi masulit ang kaangay nga trahedya. Ang ako na siguro mamahambal no, sa tanan-tanan naton nga nagpamati subong sa Bombo Radio kung nagadala kita sa aton nga salakyan labi na gid motorsiklo, magalong kita kag maghinay-hinay kita sa pagpadalagan. So kay subong ang aton nga mga motorsiklo pagpadalagan kontrinuhan at makaya ang makina kag iwaslet niya gilayon ang aton nga mga motorsiklo. Muna nga kadamo sang mga aksidente nga nagaklatabo yun mamangina nga motor. Muna madamo nga mga aksidente. No ti aton nang guro mapanugyan sa aton nga mga motorista, no? Kanda sakay kita sa aton nga motor labi na gid singgol, maghinay-hinay lang kita pagpadalagan